na ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 51 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Makabombol, welcome diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang adlaw sang Huwebes, pet sa 21 na kita karon, no? Sa bulan sa Oktubre 2021. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sininigasagabong nga frequency ang 630 kHz sa 630 sa inyo sinililisuan sa inyo sinitagsa ka radio dial, no? Sa inyo lilisuan sa inyo sining radyo o kung sa inyo sining radio dial. So sa tanan dira nga naga lantaw na, by the way, sa aton si Facebook Live, gina-welcome ko man kamo, no? Pinaagi sa aton sini nga Facebook Live, kag subuman sa aton sini iya nga Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka mga cellphone. Welcome!
Kamusta ang aton si mga pinalangga nga matag palamati? Kamusta aton si Masuki sa mga nakatune in na dira karon sa aton siniiya nga mga radyo, mga kabombo, no? Kaangay sini abi nga mga radyo ho sa akon sini nga wala nga bahin sa akon siniiya nga ginapungkoan diri. Ining matahom nga radyo, no? Poderoso kung sa diin nagapamati ka mo sa 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo siniiya nga radyo, mga kabombo. Sa malabutan sa aton si paguragwag, hello, hello, hello and good afternoon, no? Pero sa hindi malabutan sa gihapon, gina-enjoy kita pinaagi sa aton siniiya nga live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-log on once again sa aton siniiyang official website ang www.bomboradio.com, sa liwat www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Kag sa aton sini nga mga cellphones, mga kabombo, no, once nga embedded na ang aton sini nga Bombo mobile app sa tagsa ninyo ka mga cellphone, kag na-download na ninyo abi sang aton si Bombo mobile app. Wow, ma-enjoy ninyo kami pinaagi sa aton sini crystal clear nga live audio streaming. Sumuman sa aton sini nga YouTube channel, mayara na sang YouTube channel ang DYWB Bombo Radyo Bacolod. Mga kabombo, no? Anywhere. Although nga ti ang radyo ara sa gihapon, no, bisan ano pa matabo sa advent of technologies and communication, ang radyo ya nagapabilin, no, kaangay diri sa akon nga nawala nga bahin, poderoso ang radyo. Pero sana siling na nato, no, as time na goes by, kag may mga social media outbreak ba, usong-uso na gisubong ang mga social media, mga kabombo, no? Huwag gidya problema kay ara man niya ang Bombo Radyo, makita ninyo kami sa Facebook Live. Hello and good afternoon sa tanan dira nga nagalantaw sa Facebook Live. Mayong hapon. Kag sa nasiling ko na, pwede gid sa aton siniiya nga YouTube channel, mga kabombo. Sumuman sa aton sini nga Bombo mobile app sa aton sini nga cellphone, no? So sa tanan-tanan nga mapamaagi, ara gidya ang DYWB Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines. Ma-enjoy ninyo kami anytime, anywhere, sa bisan ano nga pamaagi. So kamusta aton si mga pinalangga nga matag palamati? Kamusta aton si Masuki? Sa aton si mga kabombo dira mayong hapon. By the way, ang aton siniiya nga radyo ho, kung gusto ninyo nga makaangkon sa sini nga radyo ho, pabaylo ka mo, no? Balik radyo nga normal. Ipabayluhan namon sang normal nga radyo, mga kabombo. Ang aton siniiya nga rules and regulations, wow, ang aton sini nga mechanics. Kamo bala dira mayara sang radyo nga ginhatag sa iban nga estasyon, no? Sa AM stations only. Okay, klaro? Kung ang iban nga AM stations naghatag sa inyo sang radyo, be it nalansang sa isa lamang ka estasyon, sa ila mismo estasyon, o kung wala, pwede gid ninyo mapabayluhan diri sang sini nga klase sang radyo. Mas matahom, mas kompleto, no, mga kabombo, AM, FM, may rechargeable ina siya, may batteries, di battery, pwede gid, no, kag subuman may flashlight, no. Bago ini kag may ara pa ya sang stickers, no, sang Bombo Radyo kag Star FM, mga kabombo, no. So kung kamo dira may radyo, hindi ang radyo nga nagaano ha, hindi ang radyo nga wala nagaandar, hindi man ang radyo nga gubaon, hindi man ang radyo nga nagaburot-burot, kundi ang radyo nga ginhatag sa inyo sang iban nga AM stations, be it nakalansang sa ila sining estasyon o kon wala.
no? Subong pwede na basta ginhatag sa ibang nga estasyon, nakalansang man ina o kun wala pwede nyo gidya nga mapabaluhan diri sa aton siniya nga normal nga radyo. Normal nga radyo, when say normal nga radyo, may ara na siya nga lilisuan nga pwede ninyo gidya makadtuan ng iban pagin nga estasyon, no? Sa inyo siniya nga freedom bala kung anong gusto nyo nga pamatian, no? So normal nga radyo, matahom, brand new ay gahatag namon sa inyo. Okay? Sige, kadto lamang kamo diri sa estasyon sang Bombo Radyo Bacolod. Ari lamang kami diri sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Bombo Anthony, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini nga masuki mga kabombo, no? Angan naton sa aton si pagpanumbalik sa aton sini nga Facebook Live, sa aton sini iya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini nga mga suki mga kabombo, no? By the way, sa aton si pagbukas sa aton si palatuntunan, ari anay ang aton si pambukas man nga mahanon para gid sa aton sini iyang nga mga dear listeners para sa inyo, no? Ang aton sini nga bahanon nga iga pabati kag iga paambit sa inyo mga kabombo. Isa ini ka produkto sang Bombo Music Festival 2020. Gin-compose ni Jose L.G. Fuentes nga taga Consolacion, Cebu. Kag siya man ang nag-interpret sa iya sining composition. Isa ini kaambahanon sang duha ka magkahagugma nga malayo sa isa ka isa. I'm sure nabalaanan ninyo ni. When we say far from each other, no? Long distance. Ang ini nga kanta nagahambal angot sa Balatyagon sa isa ka tinuga nga nagapabilin nga nagahigugma apisar nga malayo sila sa isa ka isa sa iya sini nga ginahigugma. Nangin inspirasyon ini sang composer nga si Jose L.G. Fuentes sang Consolacion, Cebu, ang composer ka interpreter sang kanta nga ginatiguluhan LDR, Long Distance Relationship. Amo mismo ang iya sining personal nga eksperyensya, no? So kung may ara kamo dira mga ginaagyan nga mga personal experiences, pwede nyo dira iya nga mahimuan sang lyrics, no? Ma-compose kamo sang lyrics ka at the same time butangan ninyo sang melody mga kabombo agod nga who knows, pila ka adlaw, no? Kaag madayon ang aton si tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga beautiful original songs, kundi ready na ang inyo siniiya nga composition, no? Kaangay ni Sir Jose L.G. Fuentes, mga kabombo, nga iya mismo ini personal experience kag subuman nakitaan niya man ini sa iban nga mga tawo, no? Ang ini nga klase sang sitwasyon nga long distance relationship mga kabombo. Labi na gid hello and good afternoon sa aton sini nga mga overseas Filipino workers, mga OFWs, no? Iti may LDR, no? LDR sila sa ila sini mga pinalangga sa kabuhi, no? Nagsakripisyo sila sa abroad apisar nga gibayaan nila diri ang ila sini nga mga loved ones diri iya sa Pilipinas. So, ang ila sining relasyon, long distance relationship, LDR. Isa man ka positibo nga bahanon, no? Apisar nga madamo sa mga nagasiling nga ang LDR mabudlay. Depende na iya sa inyo. Agree ka mo nga ang LDR, ang long distance relationship, budlay gid man? Para sa ako niya, sa duha ka mga nagahigugmaanay, sang tulid kag genuine kind of love, no? Wala na yabali kung nagalayo ay kamo. Ang importante, ang inyo siniiya nga ginabatsyag. Right? No? Kinanglan kung matudtod ang inyo siniiya ginabatsyag sa isa ka isa, you're willing to wait. And willing to face the reality nga atuto siya, ari kadi. Ari kadi, atuto siya. No? Ang importante, ang constant communication, ang paghigugma,
para lamang sa isa ka isa. So, bisan you are far away from each other, importante nagapabilin ang gugma. Suno pagani sa kay Sir Fuentes nga may pamaagi agon nga mapabilin ang mangin mabakod, no? Nga relasyon kag mapadayon kag mapabatsyag ang paghigugma sa isa ka isa. Kaangay abis ang simple nga pag-text subong ya wala nagid as if balagin pagamay nagid ang kalibutan, no? Our world is just so small bangod sa mga social medias, no? Bangod sa mga high technologies, no? High-tech na gidyang tanan. That is why pinaagi sa pag-text o kung pag-call o pag-zoom, no? Video call, etc. etc. Ang komunikasyon kag ang inyo siniiya nga relasyon magapadayon, no? Daw kaangay nga ara lang lamang kamo lapitay sa isa ka isa. Suno pa kay Mr. LG Fuentes, mga kabombo. Ang mensahe sa sininga kanta, personal nga natabo sa iya sang nagpadulong ang iya sininga nobya sa Dubai. So, ari mga kabombo, no? Out from his personal experience, no? Nakahimo si Sir Jose LG Fuentes sang Cebu sa isa ka matahom nga ambahanon nga nangin produkto sa Bombo Music Festival 2020. And without much ado, mga kabombo, aton inil sa liwat nga pamatian kang lantawan during the grand performance night sa Bombo Music Festival, mga kabombo. Ang ambahanon, LDR. LDR, Long Distance Relationship. Para po ito sa lahat ng mga taong totoong nagmamahalan despite na malayo sila sa isa't isa pero patuloy silang nagmamahalan. Naisulat ko po ang kantang ito based on my personal experience at idedicate ko po ito sa lahat ng mga tao ngayon na nasa relationship na LDR. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apan kalit na wala. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhan bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot taning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik wa nay kan-anay wala nay pahuwayay wa nay uliay. Never mind kay gikilig man kay ang kabingam nga akong ibating niligid ka bayran o dollar. Bisagot sa ubiyong ako gadang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa panganon. Pagkaduog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan
There you have it mga kabombo, ang aton sining pambukas nga bahanon para ged sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati para sa aton si Masuki. LDR, Long Distance Relationship by Mr. Jose L.G. Fuentes sang Consolacion, Cebu, mga kabombo. Kag ginapabugal tagid ina siya, mga kabombo, bangod nangin Best Interpreter ini siya sang nakaligad nga Bombo Music Festival 2020. No, kanami sa iya sini iya nga pag-interpret, that is why nga amo ni siya ang nangin Best Interpreter, mga kabombo, no? So kung may ara kamo dira sang abilidad sa pag-compose sa mga original songs, no? Beautiful original songs, pwede gi kamo dira iya makasugod na nga daan kaangay ni Sir Fuentes nga ti based no on his own experience, mga kabombo, no? Kung sa diin nakahimo siya sa sining nga bahanon, swak na swak sa mga long distance kind of relationships. Kami ni Baby Budikdik, LDR man kami. Sa ako si pinalangga nga anak nga ato sa pihak nga pukatod. LDR man. Pero sana siling ko na gani, no? Ara na iya sa inyo, ara na iya sa mga nagahigugmaan na, no? Why gidya problema? Pero mas manami kung tuparay, no? Nga ara bla ka mo nga gaupod. Especially kung ato sa iba na pungsod, ang imo siniya nga ginapalangga, tido ka mabulubudlay. Pero sana siling ko na, pwede gid sa gihapon nga malampuwasan ini, no? Kay ay importante ang inyo malang siniya ginabatsyag mo, no? Hello sa mga naka-relate dira, no? Ay importante ang inyo siniginabatsyag kag steady ang inyo siniginabatsyag. Steady pulse lang ang balatyagon sa isa ka isa, no? Wala niya ginabali kon seas apart kamo or long distance kamo. Importante ya nagahigugmaanay kamo kag you are honest sa inyo siniya nga pakigrelasyon sa isa ka isa, whether magnobyo or magnobya or mag-asawa, no? So ara na sa inyo ang ginatuwag bala nga himpit nga paghigugma apisar sang inyo sini nga distansya. Okay, nakita dira sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. By the way, ang aton sini iya nga mga nagapadala sa ila sini nga mga mensahe, mga kabombo, no? Good afternoon lagi sa kay Manilyn Tomias Villabeto. Watching from the municipality of Kawayan. Shout out sa Villabeto family, Tomias family, kag kay Papa Sendo Villabeto, kay Mama kag sa makauturan ko dira. From Manilyn Tomias Villabeto. Sir Ivan Cerveza, hello. Give my regards to your wife and to your children and to Tatay Eddie, no? Sa mga taga Bagroy, Bagos City, dira, maying hapon lang dira sa inyo. Stay safe also and God bless, Ivan. Zoraida Binieves Falorina sa mga suki na to, no? Dira sa may Mabalacat, Pampanga. Good afternoon. Stay safe and healthy, Miss Jazz. Likewise, no? Zoraida, maying hapon lang gidira sa imo. Kag sa ibang pagidiri nga nagapadala sa ila sa mensahe, dugay-dugay aton ina nga pagkabasahon, no? Antes pa man sa tanan-tanan, ari anay ang aton sini nga pagpangagda sa inyo mga kabombo. Para sa aton sini panibag-o nga promo. Sa tunga sang pandemya, mga kabombo sa gihapon, upod taya, no?
magkaupod kita diri sa Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines. Wala kita nagauntat, no? Sa pagpatigayan sang mga tuiga naton nga mga pa-promo, nationwide promos, mga kabombo, especially ang tatlo naton ka mga promo nga makabuligid, no? Ginahatagan kamo sang ayuda, no? That is why ayuda pa more sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki, no? Especially sa aton sini ginapatigayan nga tatlo ka mga dalalagkuan nga mga nationwide promos agon nga makabulig sa paghatag sang adlaw-adlaw everyday nga ayuda kag paghimo sang sunod-sunod nga mga bombo milyonaryo. Kung gusto ninyo nga angko naman sang millions of pesos, no? Ang pagmangin milyonaryo, mga kabombo, why not, no? Kay sa aton siniiya nga dululungan, nga pagbangon, liwat naton nga ginalonsara this coming Sunday, especially, mga kabombo, no? Ang aton sini nga formal launching sa aton siniiya nga 1, 2 Panalo Part 20 ng Bombo Radyo at Star FM. Sa aton sinidululungan nga pagbangon, mga kabombo, hindi madulaan sa paglaom kay ang Bombo Radyo ara sa gihapon sa inyo mabatian kag at the same time mabatyagan gid ang pagbulig sa inyo, mga kabombo, sang Bombo Radyo Philippines para sa pag-angkon sang pamiyan-piyan sa matag adlaw-adlaw nga tanan, no? So this coming Sunday, don't forget mamatig kamo sa aton sining formal launching sa Good Morning Philippines, mga kabombo, this coming Sunday, October 24, no? Ang aton siniiya nga promo 1, 2 Panalo Part 20. Wow, 20 years na, no? Ang pagpadigayon sang 1, 2 Panalo promo sang Bombo Radyo kag Star FM. Araw-araw, baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. Amo na diyang nami, subong kay Part 20 na, ang aton siniiya nga sa sininga tuig, despite of the pandemic, we are bringing you joy and happiness. Pinaagi sa pag-angko ninyo, pagbato ninyo sa mga papremyo, nga cash, mga kabombo, no? So, 1 to Panalo Part 20 ng Bombo Radyo at Star FM, araw-araw, baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. As per approved by the Department of Health, the DOH, FDAS, CFRR permit number 1553 series of 2020. No, ini ginalawag naton para nga siguraduhay niya wala na diya scam, wala na diya sang hocus pocus ang aton siniiya nga mga promo diri sa Bombo Radyo kay ang aton siniya promo na pamatud-an na through the years kung saan bahanon pa ni Kenny Rogers. Through the years, we never let you down. So, amo na mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga promo, through the years, wala sang hocus-pocus, hindi scam, na pamatudan na pinaagi sa aton siniya nga list of Bombo Millionaires Club. So, sa sini nga iga-launch naton this coming Sunday, ang aton siniiya nga 1 to Panalo Part 20 promo, may ara kita sang 6 million pesos total prizes nationwide. 6 milyon ka pesos nationwide ang aton siniiya nga iga panghatag. Total prizes niha. Sa aton siniya grand draw, no, for your information, as early as this, may ara na makita himuon nga isa ka millionaire. Ang aton siniya grand prize, 1 million pesos. Isa ka milyonaryo ang paghimuon naton sa aton siniya nga promo. Kag may ara man kita sa aton siniiya pila pagid kadalagko nga mga papremyo, 4 ka mga winners, no? 4 winners of 50,000 pesos per regional winner para sa grand draw naton, no? 4 since we have Luzon, Visayas, Mindanao, and National Capital Region.
or 50,000 pesos for the 4 winners, mga kabombo. Regional winners ni naton sa aton siniiyang nga grand draw. Pero diri sa aton sa grand draw, may sigurado na niya, may ara gid 3 ka magadaog sa aton sini nga guaranteed prize sa 24 key areas. Kalagip na diri sa mga syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Aton sini nga first prize, mga kabombo, is 15,000 pesos. Guaranteed, but silingon, may magadaogid gikan diri sa aton sang 15,000 pesos. Aton sa second prize, may magadaog man sang 10,000 pesos. Ang aton sa third prize, may magadaog pagid sang 5,000 pesos, mga kabombo. Ina sa aton sa grand draw. Pero sa aton sila nga daily winners, mga kabombo, samtang wala pagani kasugod, nagayapa-yapa na kita sa aton sila grand draw. Pero samtang nga nagayapa-yapa kita, gapaabot kita sa grand draw, ari ay ang aton siniiya nga daily winners, mga kabombo, no? Grabe ang aton siniiya nga mga daily winners nga paghimuon. May ara sila yung mga kabombo sa batunon, no? Nga may ara kita 3 ka mga daily winners, no? Sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton siniiya nga mga suki. Para sa aton sini nga mga daily winners, mga kabombo, may 3 kita ka mga winners kada adlaw, no? Kag sa sulod sang isa ka semana, from Monday to Friday, mo silingon, we have 15 winners each week for the whole 7 weeks, mga kabombo, no? Kag sa tagsa ka adlaw, may ara sang 1,150 pesos in total prizes. Bangod kay sa 1,150 pesos in total prizes, ginabugusan ini sang 500 pesos na cash kag 650 pesos nga balor sang gift pack. Ina Lunes tubtob Sabado ina mga kabombo, no? Or Lunes tubtob Biyernes. Sa kabugusan 7 ka mga semana. Kag ang manami diri kag gin-extend ang oras sa pag-claim, di bala? 1, 2, panalo. Mo silingon ti halin sa una ti gadlagan kita kay may ara nga tag pila lang ka oras. May ara nga nag 3 hours. Subong nga mga kabombo, pwede pa kitaya bisan sa mga lagyo nga mga lugar, no? Gin-extend pagid ang oras, ang deadline sa pag-claim, no? Nag-anom ka oras na lamang, nag-anom ka oras na gid, mga kabombo, no? Pwede ka mo iya, kung layo ka mo, may tsansa ka mo nga ma-beat ang deadline, no? Sa sulod kay ti anom ka oras na ang ginhatag para sa pag-claim sa inyong sininga mapremyo. Gani, magsugod na. Ano pang ginahulat nyo din ha? Sugod na kamo sa pagbakal kapag usar sumuman. Magtipon sa inyong mga proof of purchase, no? Gikan sa mga masunod nga mga promo sponsors. Paborito nyo nga mga sponsors naton, mga kabombo, no? Kag pwede na naton mabakal everyday, mausar for our own consumption, no? Kag mausar, especially ang iya niya tagsa ka mga suludlan, coupon, no, ang tansan, ang sacheda o kun basta ang suludlan sa sining mga sponsors naton, sa sining mga products naton, no, bilang aton sinimangin proof of purchase, no. Sa national sponsors naton ara nagapanguna ang Alfonso Brandy, Rexona deodorant, Orocan, Silver Swan. Inyo bantayan ang dugang pagid kay iban pa nga mga national sponsors, mga kabombo. Kag aton si regional sponsors, of course, ara ang Panliawan, kag ang R. Floretti Pawn Shop and Jewelry.
So sa nasiling na naton magasugod na sa masunod na Domingo, October 24, 2021, ang 1-2 Panalo Promo Part 20. Iga-launch formally kag officially ang ini nga promo para sa pinakamasadya nga Paskwa, para sa masunod nga bombo milyonaryo sa adlaw mismo sang Paskwa. Yes, mga kabombo, December 25, 2021, in the midst of the pandemic. This is not a joke. This is serious. And you, maybe, amo ang aton siniiya. May chance agad. Dako nga tsansa nga maging aton sini milyonaryo this year, no? Grabe, no? 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. Bawdo nagayhom-yuhom gid ang taga-syudad San Sipalay ho, si Miley Rona. Good afternoon sa imo dira, Miley Rona. Nagayuhom-yuhom gid siya kay gusto niya man siguro nga mag-entra. No? So hindi na hindi na entra na. Okay? Now na, mga kabombo. So, para sa inyo sining, para sa, for your information, sa inyo sining mga dugang pagin nga mga palamangkutanon, mamati sa Good Morning Philippines para sa aton sining launching, no, this coming October 24 via Good Morning Philippines this Sunday. Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuyaan ay si Ms. Jazz ang pila ka mga panomdom. Magabalik aton sa palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gilamang sine. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan
sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa kay Ma'am Zenaida Aniceto, watching and listening diri sa may barangay Singkang Airport. Akon siniya nga mga kabarangay ho original ang orig ko nga barangay. Dira sa may barangay Singkang Airport, good afternoon, Zenaida Aniceto. Antes man kita basa sa inyo sining mga sulata, mga kabombo, aber mag-ulo-unwind anay, no? Sa aton diri iya nga palatuntunan kahapon lamang. Wala sang pressure, no stress, mga kabombo. Always remember na ang stress amugid ang culprit ang ginatunaan sang tanan-tanan, halos tanan nga mga balatian naton nga nagaigo sa aton siniya nga lawas. So relax, just relax and take it easy, mga kabombo, no? Sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sing mga suki. Aton angan-anganon kay nautod naman kita sa Facebook, mga kabombo, ara dugay-dugay ara na kita, no? Sa aton sining mga dear listeners, sa aton si Masuki, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. No, padala ka mo sa inyo sin mga kasaysayan agod nga aton ina nga iga-enjoy diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang, mga kabombo. Philippine Standard Time, 40 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2. Yari na kita sa aton siniiyang Today in History. Ang matudtuod nga kasaysayan sa aton siniiyang pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Once nga may dalalag ko, mga kabomboya, ang aton siniiya palatuntunan open gid para sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki nga magadulong sa inyo sang aton sini matudtuod nga kasaysayan
Natudtuod nga hitabo sa aton si Pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Una kita anay sa aton siniiya nga Philippine history mga kabombo, no? With matching memorabilias. Amo ba na sa inyo siniiya nga pagpadala sa inyo sini nga sulat, kinahanglan may mga memorabilias, no? Kung mahimo pa lang, kung pwede pa lang, may mga pictures. No? By the way, may ari kita diri sang lipot na din nga sulat, no? Though sort of pasalamat ni sa aton siniiya nga maukod nga tagpalamati, no? Si Edmondo M. Galan sang 579 Yunque Street, Barangay 3, Poblacion, La Carlota City, no? Nagpadala siya sa iya sinilipot lang gid dia nga pagpasalamat, no? Buwas na lang ni naton nga pagabasahon kay dugay-dugay alang-alang kita. So pwede gi kamoy kapadala, no, sa inyo si makasaysay with matching ano man di gani, may ginpadala di siya ginprint lang ni gani hindi man siya picture, no, ano lang ni siya ginpa-print lang ni. Sige. By the way, salamat gid sa imo Sir Edmundo M. Galan. Untani ano mo na lang gid, kumpleto mo na lang gid ang imo siniiya nga kasaysayan para nga ma-enjoy naton. Pero sort of pa-thank you lang ni Sir Edmundo M. Galan, no? Impadala niya pa sa Koreo, mga kabombo, ang yan sila nga pagpasalamat, no? Kung may time kita basahon ni naton, pwede man sa buwas kung alang-alang gid kita, no? Kaya ari na kita karon mga kabombo sa aton siniiya nga true to life story sang aton si Pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Una kita mga kabombo sa aton sini nga Philippine history with matching memorabilias. Sa kaangay nga petsa subong nga adlaw Oktubre 21 sa tung tuig 1964, mga 57 katuig na ang nakaligad, no? Sang ang Filipino boxer nga taga Cabuyao, Laguna. Bago lang kita sang sinilanggid, no? Nagpatigay kita sa aton siniiya nga Olympic Games, Summer Olympic Games, mga kabombo. Kag ang Olympic Games man sa bahin sa mga may diferensya sa lawas, no? So, ang ining petsa importante man, no? October 21 sa 1964. Maragtaso ni ini nga petsa sa patagsang hinampang, no? Especially sa aton sinipag entra sa Summer Olympic Games, sa prestigiyoso nga paindis-indis sa bugos sa kalibutan. Kay amo ining adlaw 57 years ago sa ang Filipino boxer nga taga Cabuyao, Laguna na si Anthony Villanueva ang nagdaog sang silver medal sa boxing featherweight division, no? 57 kilograms sa Summer Olympic Games nga ginhiwat dito sa may Tokyo, Japan. So that was October 21 also of the year 1964, no? Ang iya ni amay, mga kabombo, ni Anthony Villanueva, amo ni silang mag-amay. No? Historic man yung ila sini nga pagka-atleta nga mag-amay. No? Ayan sini amay nga si Jose Villanueva, nangin boksidor man kaangay niya, kag Olympic medalist man. Kung sa diin nag-angkon sang bronze medal, mga kabombo, sa Summer Olympics sa tong 1932 sa Los Angeles, California, United States of America. Sa maragta sa pag-entra sang Pilipinas sa prestiyoso nga Summer Olympic Games, sanday Anthony kagang amay sini nakahimo sang record-breaking, mga kabombo, no, sa aton siniiya sa Pilipinas bilang pinakauna kag nag-iisahanon pa lamang nga father and son o kung mag-amay nga lunsay mga nakaangkon sang medalya sa prestiyoso nga Olimpiada. Lunsay sila mga Olympians, mga kabombo, no? So si Anthony Villanueva nga nagbutho sa Far Eastern University o kung FEU, wala labot niya nangin boksidora, nangin boxing coach man ini siya sa ulihi. Kag subuman
nangin aktor bangod sa iya sini nga kagwapohon, no? Makita naton sa Facebook Live ang pila ka mga old pictures niya, mga memorabilias, no? Naging actor siya kag nagtrabaho man siya sa nagpadulong siya sa United States of America. Nagtrabaho to siya bilang isa ka security guard, mga kabombo, no? Kag bilang aktor, nanging kaupod pa niya sa paghimo sa mga pelikula sadto, no, ni Anthony Villanueva, ang the late actress nga si Nida Blanca. Kag naging kaupod man niya ang aton siniya anay presidente sa pungsod Pilipinas nga nangin aktor man kag politician of course nga si Joseph Erap Estrada, no? Hindi man basta-basta ang gin pang-upod ni Anthony Villanueva, no, bilang isa ka aktor, no, sa paghimo sang pelikula. Si Anthony Villanueva nga among pinakauna nga Filipino athlete nga nakaangkon sang first Olympic silver medal, no? Kahit una-una daw bronze lang, and then siya yung pinakauna nga nakaangkon sang silver medal sa Olimpiada. Ti ginsundan ini ni Onyok Velasco lunsay sa patag sang boxing, no? Si Anthony Villanueva ang nagtaliwan sang Mayo 13 sa tuig 2014 matapos nga na bedridden ini siya, mga kabombo, no? Bangod sa iya sinigin antos nga mga multiple complications sa bahin sang kidney malfunction sini kag severe heart abnormalities. Ahay kaluoy lang ni siya, no? He had suffered about 5 strokes, 5 ka strokes kag heart attacks, mga kabombo, in the past 14 years of his life before his death. Ini siyang nagtaliwan, ang aton sini iya nga Olympian, no? Ang aton sini iya nga silver medalist sa Olimpiada nga si Anthony Villanueva nagtaliwan sa edad nga 69 anyos, mga kabombo. Sa bahay naman sa aton sini nga world history, nakaibalo-bala ka mo, mga kabombo, nga isa ka parte sa aton sini nga kalibutan, specifically dito sa mga United Kingdom. Sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, Oktubre 21 sa tuig 1990, mga 31 ka tuig na nakaligad, no? Kay subong nga adlaw dito sa United Kingdom, it's Apple Day, mga kabombo. Adlaw sang mansanas, no? Sa tuban kalapad nga United Kingdom. Ginsuguran ini, no, history-wise, ginsuguran ini sa October 21 sa 1990. Mga 31 katuig na ang nakaligad, ginsuguran ang paghiwat sang Apple Day, no? Pinakauna nga Apple Day dito sa United Kingdom o kon sa UK. Ang adlaw sang mansanas, isa ini katuigan nga selebrasyon nga lunsay nanungod sa prutas nga apples kag ang orchard sini o kun talamnan sang kahoy nga apples, no? Apang para sa mga taga United Kingdom, ang Apple Day ginahiwat nila hindi lamang sa subong nga adlaw. Ginahiwat nila sa sulod sa isa ka semana, kag ang iba niya nagahiwat sa sulod gid sa isa ka bulan sa sining bulan sa Oktubre, no? Amo ni ka importante sa ila ang Apple Day, mga kabombo, no? Kay nangin tradisyon na para sa mga British people ukon sa mga Britons nga magselebrar sang Apple Day every 21st of the month of October every year. Antes pa man sang COVID-19 pandemic, ang ila siniya kay Watanya, grabe, no? Especially sa mga villages, sa mga country villages, sa mga minuro bala, no? Nagatililipon gina sila ya sa mismo garden o kung sa orchard sang apples, no? Ang ila sini nga Apple Day, mga kabombo, may mga famous villages gidya sa dito sa United Kingdom
nga nagahiwat kidya grabe giniila sa pagsinadya although nga ti for the second year ti napospone naman bangod sang pandemic pero naging kinaanda nila may mga apple fairs nga ginahiwat mga cookery demonstrations no made of apples tanan no mga apple cakes no games no may ara sila sa mga games kang ila siniya nga premyo ti lunsay mga apples man kag mga cash man no apple identification no may narisari nga daan nga klase sang apples no nagabaha ang mga mansanas made of may ara nga ginaluto nga mansanas no may ara man nga juice apple juice kag may ara man nga mga apple ciders, mga kabombo, no? May ginahiwat pa sila nga mga gardening advice kung paano magtanom sang apple nga mangin matambok, lush, kag puno sang bunga, no? Kay may ara man ko kaisa nga apples nga hindi manami ang yasin nga pagtubo kag pagpamunga, no? And the sale of many hundreds of apple varieties, mga kabombo, no? May ginahiwat panami-nami sang apple curvings, no? Ma-curve ko sang apple, no? May ginahiwat pa na nga paindis-indis, mga kabombo, no? Ang Apple Day, unang ginhiwat sa October 21, 1990 sa Covent Garden dito sa London, England, mga kabombo, no? Amo ini ka importante sa ila, no? Kita although nga nagabaha naman diring apple, especially this Christmas season, pero malaton, lanat ng aton si mamata, at hindi kita diri makatanom, makapabuhi sang apple diri sa aton, no? Sa mga tropical countries, just like the Philippines. So, aton lang diri ga-export sila, import-export, or ga-export mga kabombo sila para nga makatilaw man kita diri sang apples o kon mansanas. Ang apple is sa inika edible fruit, of course, nga ginaproduce pinaagi sa kahoy man sini nga apple tree, mga kabombo, no? Ining Malus domestica, no? Gina-cultivate ini worldwide kag widely grown species nga amo ang genus Malus, mga kabombo. Nag-originate inigali, mga kabombo, ang apple sa Central Asia, no? Hasta na lang naglabot sa Europe dito sa United Kingdom, mga kabombo, no? Suno pa gani sa aton siniya nga naandan nga phrase gani, especially subong kay may pandemic, an apple a day keeps the doctor away. Nagsugod ini ang ini nga dinalan nga ni ang old adage, no? An apple a day keeps the doctor away. Oging coin ini sadtong 1913, no? Sa Pembrokeshire proverb, isa ini ka Pembrokeshire proverb nga nag-originate man sa tong 1866, no? Eat an apple on going to bed and you'll keep the doctor away, mga kabombo. Bangod kay highly nutritious ang apple, bangod sang mga important nutrients sini, including fiber, vitamins, minerals, and antioxidants, no? Especially ang vitamin C. Damo nga mga nutrients nga ma-provide, makuha naton sa apple. One medium apple provides calories, 95. Carbs, 25 grams. Fiber, 4.5 grams. Vitamin C, 9% of the daily value. Copper, 5% of the daily value. Potassium, 4% of the daily value. And vitamin K, 3% of the daily value, mga kabombo. In particular, sa nasiling ko na apples are rich in vitamin C nga nag-aakto bilang antioxidants to neutralize harmful compounds known as free radicals and protects us against diseases, no? Dili na pamatud-an, an apple a day keeps the doctor away, mga kabombo. That is why subong adlaw dito sa United Kingdom, bisan may pandemic, gabaha ang apple, kay nanging tradisyon na nila nga magpatigayon sang Apple Day, mga kabombo. For your information,
para sa aton siniya tanan-tanan, no? At least, no, may ara gali Apple Day or National Apple Day. Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Yari makabombong aton sini pinaka main menu, ang aton sini iya nga kasaysayan sa sini nga hapon. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon mga kabombo, nagapakilala lamang sa kay Robert. Ining si Robert nga taga Escalante, mga kabombo, diri sa aton siniya nga probinsya sa Negros Occidental, no? Si Robert nga taga Escalante nagapanuigon karon sang 23 years old. He is very young, mga kabombo, no? Ari di siya sa syudad sang Bacolod nagatrabaho. Sunod pa kay Robert, nanging kinaanda na niya ang magpamati sa Bombo Radyo. May radyo man siya, mga kabombo, ining si Robert. And he is only 23 years old, tumandok gid sang Escalante. May problema karon si Robert na hanungod sa iya sini nga girlfriend. Ang iya sini kasaysay niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Una sa tanan, may hapon gid sa imo kag sa imo sini nga mga avid listeners. Avid listener gid ako, Miss Jazz, kag ang akon sini maginikanan taga Escalante gid ako. Akon si maginikanan niya, Miss Jazz, yan dakuan ko ya ang radyo nga naka-tune in sa Bombo. Amo nang rason ko nga asang nakagraduate ako, diri man ako sa Bacolod nag-eskwela, kag diri man ako nakapangita sang trabaho. Hasta diri sa Bacolod, Miss Jazz, may radyo ako, may monitor ako, kay nanging kabahin na sa akon siniiyang nga matag-adlaw-adlaw nga tanan ang magpamati man sa Bombo Radyo. Nagsulat ako, Miss Jazz, angot sa akon sini karon nga problema, parte sa akon sini nga girlfriend. Ang akon sini nga girlfriend, Miss Jazz, no, itago talang iya sini nga ngalan. Taga Bacolod ini siya, Miss Jazz. Ang akon sini girlfriend. Sang time nga nakitaan ko ni siya, Miss Jazz, ka nakilala ko, may ara ini siya sang boyfriend sa amo nga panahon. Di syempre bangod kay hindi man ako iya bala, Miss Jazz, bastos nga magpang-agaw sang iban. Nangin abyan ko lamang anay ining akon sinikaron ka nanging girlfriend. Ang malain pa, Miss Jazz, kay sadtong nagapangaluyag ako sa akon siniiya nga nanging girlfriend karon sa ulihi. Ginpangimunan pa kuya sang iya sini nga boyfriend. Di amo ining rason kun nga ang nagdistansya ako sa sining babayi nga nangin suod ko una-una nga abyan. I really like this girl nga siling ko kuntani kon wala lang siya boyfriend, pangaluyagan ko siya. Pero nung kagi ko, Miss Jazz, nagpangluyag sa iya nga sa amo to nga panahon nga na-misinterpretar sa iya sini nga boyfriend nga ginsuhot ko siya kuno. Pero sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, wala gid kay garespeto man ko sa ila sini iya nga relasyon. Although akoon ko nga I really like the girl. Kag sa nasiling ko na Miss Jazz, kung wala lang siya sang boyfriend that time, pangaluyagan ko siya. Pero wala gina Miss Jazz. Ang iya lamang sadtoy nga boyfriend ang medyo jealous type. Kay ti nangin suod kami nga mag-abyan sang amo nga babae. Sang uli, Miss Jazz, nag-break sila. Kag hindi man niya ako ang nangin kabangdanan. Sa nasiling ko na jealous type ang guy, di kundi nagpalayo na ko to yan, nagdulo distansya ako. Although nga ti, padayon sa gihapon ng amon siniiya nga pag-abyanay sang amo nga babae. Sang uli, Miss Jazz, lain ang ginpangimuna naman sa iya siniiya nga boyfriend.
kag nagdalom ang ila siniya nga inaway nga duha hasta nga ining babae nga ni nga nangin friend ko Miss Jazz ang ulihi nangin suod ko nga abyan amo gid ang nadesisyon nga makipag-break sa iya sini nga nobyo. Ako Miss Jazz sa tago lang pinaagi lang sa pagtawag sa telepono masami nga naga-open up ang ini nga girl sa akon. Wala kami kakit anay kay siling ko madistansya lang gid ko anay kay budlay na. Tiya mo to Miss Jazz, lain niya ang pinakarason kung nga nga nag-break sila sa iya siniya nga boyfriend. Naibaluan ko na Miss Jazz kay una-una nga tawo nga iya sini nga gin pour outan sa iya siniya nga problema. Amo, ako. In fairness, Miss Jazz, naluyag gid man ang ining akon si Sadto nga suod nga biyan nga babayi sa iya sini nga boyfriend. Kag in fairness, Miss Jazz, nangin loyal ya ang ining babayi nga ni ang nangin girlfriend ko karon. Nangin loyal siya ya sa iya sini nga boyfriend Sadto. Amula na ugaling kay kuga siya sa iya sini nga boyfriend bangod kay jealous type. Kaya mo to Miss Jazz nagilibion gid ang ini nga babae sa akon nag-pour out nga ti amo na hindi na siya makaagwanta sa iya nga boyfriend rason man nga nakipag-break siya sa iya siniya nga boyfriend sa ulihi Miss Jazz. Tag ako ang pinakauna niya nga ginkadtuan kag ginsugiran sa natabo sa ila. Isumugod sa to Miss Jazz wala pagid ko ya nagpangaluyag. Kaya hindi ko gusto bala Miss Jazz nga gusto ko nga hatagan sang panahon ang ini nga babae nga ni nga nangin suod ko sadto nga abyan. Ample time sa pag-heal sang wound sa iya siniya nga nabatyagan sa iya sinisadto nga boyfriend. Sa uli Miss Jazz bangod kay ti okay naman na sitwasyon diri kag nagpangaluyag ako. Sa malipot nga pulong, ginsabat ako sa sini nga girl, nga amo naman karon ang akon siniya nga girlfriend. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, ara na tanan sa sini nga girlfriend ko ang gusto ko sa isa ka babae nga pangasawon. If given a chance, although sa karon ti mga bata pa man kami, ako yung Miss Jazz na nasiling ko na I'm 23 kag ang akon si girlfriend niya Miss Jazz muna magulang na sa akon sa 2 ka tuig. She is now 25. Gusto ko gid Miss Jazz nga maka angkon sang maayo nga trabaho agud nga pila ka adlaw makasupot-supot. Kagusto ko nga amo ining babaeng akon siya pakaslan. O galing Miss Jazz, bangod kay temprano nga nakapangita sang trabaho, ining akon siya girlfriend. Kag na-assign siya dito sa Manila. Nga amo gid ang rason kung nga nagsugod ang amon siniya nga conflict. Wala kami Miss Jazz problema sang time nga ari siya diri sa akon sining luyo. Kasi nasiling ko na we were planning already that time na magpakasal. Nagka-problema lang kami Miss Jazz sa nagpadulong siya sa Manila. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, nagprangka man ang akon si girlfriend sa akon nga may nagapangaluyag sa iya. Upod niya sa ila sini nga office. In fairness, ang akong sini girlfriend, Miss Jazz, at least nangin honest siya sa paghambal sa akon nga may nagapangaluyag sa iya sa ila sining office. Di bilang isa ka lalaki, Miss Jazz, kag bangod kay gwapa ining akon sini girlfriend. Diri Miss Jazz sa kabatsyag ako sang pagpangimon man.
Abi ko anay sadto ang iya sini nga boyfriend lamang amo ang wala sa lugar ang iya sini pagpangimon. Pero this time as jazz bangod kay kagwapa gid sang akon sa girlfriend nagabatsyag ako sang pagpangimon. Abi mo just to the point kay ginambalan ko ang akon sa girlfriend nga mangita ka na lang diri sang trabaho diri sa aton sa Negros Occidental. O galing kay ang sabat sa akon sa girlfriend kanugon sang akon siniiya nga nasuguran na. Sa karon Miss Justo amo ini ang nangin rason kung nga naglainay kami buot sa akon sa girlfriend. Kaya gusto ko siya nga maguntat na dito sa iya sini nga trabaho kag mangita na lamang diri sa iya sini trabaho diri sa Negros. Ginambalan ko pa siya gani nga ti bangod sang nagaabot nga pandemic. Duha ka tuig man Miss Jazz, malapit duha man ka tuig nga wala man siya nakapauli diri. Isiling ko para may tsansa pa nga okay naman subong nga maka-travel siya. Balik na lang siya diri. Pero Miss Jazz sa tuod lang amo ini ang pinakarason ko nga ang naglain ang buot sa akon sa girlfriend kaya sa subong mabulubudlayng amon sini iya nga communication. Matawag ko na sa iya sabto niya ko daw malagana bala Miss Jazz. Kay ti sa gihapon bisan ano ang iya sini nga pag-eksplikar. Ang iya sini nga stand ya Miss Jazz sa gihapon niya nanugunan siya nga magpauli diri. Kay dito man ang iya sini iya nga source of income, ang iya sini nga trabaho. Kag sunod pa sa iya para man sa amon sini nga future. Pero Miss Jazz amo ini karon ang akon sini nga dilemma. Nagabatsyag ako sa pagpangimon kay base pila ka adlaw malutsan ako kay ti upuray sila sa ila sining office base ba lang nga ma-develop siya kung ano man ang himuon sa nasambit nga lalaki. Miss Jazz paliog hatagi ako sang lay guys sa akon siniiya nga problema karon. Ang tagpadala si Robert, 23 years old, sang Escalante. Amo ning rason Robert ko nga ang ginpili ko ang ambahanon nga LDR kaina sa akon siniiya nga pambukas nga ambahanon from the Bombo Music Festival. Kay ti swak na swak kini sa inyo sa imo sa girlfriend karon no dito sa Manila. May na lang ni kay didto hindi sa iba na pungsod no LDR. Kagliwaton kong hambal ko gani no kung himpit man lang inyo sini paghigugmaanay sa isa ka isa. No worries no. Kag honest ka mo kag ara ba lang gina-practice ninyo ya although nga wala pa man kamo nakasal no bisan anything can happen sa inyong siniiya nga relasyon bangod kay ti wala pagi kamo na bind together no sa ginatuwag bala nga pagpakasal although sa subong gani bisan kasado na kakabugras pa no pero ti sa inyo siniiya sa imo sa girlfriend no sana siling ko na kung palangga ninyo ang isa ka isa, ang pagpalanggaan ay dala na dala mo just like domino effect ini kung palangga mo sa isa ka tao, there should be respect, no? May pagrespeto, and of course, ara ang ginatawag nga honesty. Honesty still right now bisan ang kalibutan subong parte na gid sa ka uswag no. But ang old adage sa gihapon niya as is no, honesty is the best policy. Di para sa imo mahimo na ni sang girlfriend mo dito nga iba niya ikaw or ang pwede ba na no may punto ka man sa paghambal nga basi ma-develop bala kung ano ang maneuvering no kung sa ano pa kay Bombo Andrew pa Hokage ang ako niya Hokage ang Hokage moves no sang amo nga lalaki no nga basi bala ma-fall iti kami mga babae amo kami na mo no we're so sensitive sa sina nga mga bagay ibasi ma-fall ang imo sa girlfriend sa iban dito kay ang nagapangaluyag sa iya upod niya sa trabaho. So Robert ara na sa inyo nga duha no
Sa subong do medyo may problema na kamo inyo si communication kay do naglain ang buot sa imo sini iya nga girlfriend kay ginapilit mo siya nga didto ang iya sini trabaho pero ginapapauli mo siya. It's because of that negative ill feelings nimo nga naga-develop man kapangimon ka. Para sa akon, Robert, you're just too early, no? Nga mag-amo sina, no? Abi kay ikaw diriya nagapangita man trabaho, no? Focus ka mo anay sa pagtrabaho. Kay sa ngalan pala nga open ang imo sa girlfriend sa paghambal, nga ti may nagapangaloyag sa iya. Siligon, no? Honest siya, no? Kag amo na ba ito nga trust, no? Kung palangga mo ang imo sa girlfriend, kag vice versa, no? Kinahanglan may trust. Okay? Although wala pa man ka mo nakasal, anything can happen. Pero ti-exercise ninyo, kung palangga mo ang girlfriend mo, so let her be nga magstay dito ka para mabalanga ang iya siniya nga career, no? Sa iya sini trabaho, no? Masunod pa gani sa imo, nga plano naman kamo sa inyo siniya buwas damlag. So, para man sunod man sa imo naghambal man girlfriend mo nga ginahimo niya tong tanan nagatrabaho to siya nangita to siya trabaho kag nakapangita to siya sang trabaho sa pila naman ka tuig kag sunod pa sa iya para man sa inyo sini nga future no sa plano ninyo nga magpakasal. So para sa akon, Robert, no, early pa nga mag-amo ka sini, no? Focus ka anay sa imo sini iya nga trabaho madiri. Kay pila ka adlaw ikaw mangin padre de pamilya, ikaw gina, no? Ikaw nga lalaki, magpakasal ka mo ti imo gina ya ano ya? Move, no? Financially, no? Ti ipaiwan lang na anay ang mga pag-jalos-jalos, no? Kay ti reading between the lines para sa akon honest sa imo sini nga girlfriend. Sa ngalan nga nanugid siya. Kag trust lang gid, no? Trust, no, sa imo sini nga girlfriend. Ati may nobyo na siya mo, no? May committed na siya sa imo bot silingon ti tindugan niya na, no? Hindi ka magmangin selfish. Robert? Okay, ti career pa man subong ang inyo sini nga ginahatagan sang priority para man sa inyo. Suno man sa imo sa girlfriend kag para man sa imo. Okay? Don't forget to pray also, Robert, no, para nga ma-erase na mas stable ang imo sini nga feelings kag security nga hindi kaya pagluiban sa imo sini iya nga girlfriend. Robert, trust is the key. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Kung kamo mayroon man sa mga kaangay sila nga mga kasaysayan, it's all love stories, pwede nyo gid ipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Antes kita mag-say bye-bye, ari anay aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Galatians chapter 6 verse 9 and Ephesians chapter 4 verse 32. Dira nagasiling. And let us not grow weary of doing good. For in due time or in due season we will reap if we do not give up. So then as we have opportunity, let us do good to everyone. This is the words of God, ha? So, then as we have opportunity, let us do good to everyone, and especially to those who are of the household of faith. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, as God in Christ forgave you. Galatians chapter 6 verse 9. Mga kabombo. Sumuman sa Ephesians chapter 4 verse 32, dala nagasiling, be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as in Christ God forgave you. Katahom, no? As a family of God, let us not become weary of doing good.
sa aton sa isig kapareho. Dala na dira ang magpatawad. Wala kita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na. Salamat gid sa paupod. Inisig hapon ninyo ang lagan sa kanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio